para sa inyo kung para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala naton ang misteryo sa pagtuo. Ginabantala namo no Ginoo ang imo kamatayon, kagamon man ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tugtog sa imo pagbalik. Gani o mayamon ginahalat sa imong tinapay sa kabuhi ka giningkalis sa kaluwasan, sa pagsaulog ng sinundumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mga ginakabig ng mga takos sa pagkatubang kapag alagad sa imo sa siling sakripisyo. Nagapakiloy kami nga isa sa amon nga nagaambit sing lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo og dumang imong simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, hibita siya sa paghigugma upod sa Santo Papa Leon, sa amon Administrador, Apostolic Administrator Patricio Busan, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumdumaban ang mga sakop sa mga tiling